Kag sa Good Vibes, mga pinasahi kag mga innovative lights nga obra sa mga estudyante sa University of St. Lasal sa Bacolod ang ginpasundayag sa Marketing Landia sa mall. Yari ang report. Mga magnetic cube lights nga daw kasubong sang puzzles, lampshade nga may elegant design kag suga nga Wi-Fi ready kag sabat sa power outages bangod sang built-in nga battery. Pila lamang ini sa ginpabugal nga mga product design nga obra sa mga second year marketing and entrepreneurial management students sa University of St. Lasal nga ginpasalida sa Marketing Landia sa Ayala Mall Capital Central. Kabahin sa mga Luminous Futures product ang bike lights kag suga nga magamit sa mga plantito kag plantita sa ilang mga tanom. Ginsiling ni Marketing Research Professor Jojo Bayona nga amo man ang founder sang Marketing Landia nga nagsugod sila sadto sa pag-exhibit sa mga produkto sa mga estudyante sa sulod lang sang school campus. Tubtob nga mas nag-develop ang mga obra nga halos bisan wala pa ni display ang mga produkto, may pila na ang interesado. Wala ka daw mo na mga backlog. Pagdating na pala we told them after na lang. Pagdating nila, kinbukalan nila ako ng prototyping para ma-learn manila how to put their creative minds into work. Siyam na katuig ang product exhibit and competition. Kag sinila nga tuig ginsuguran man ang nahauna nga product pitching competition. Agod bas mahana sa mga estudyante sa pagbaligya kag pag-develop sa ila produkto. There are three products na put into possible utility model sa IP, intellectual property. So the possible nga maging ilagit and put it in business kita una. Tuyo sang kolehiyo nga masuguran ang partnership upod sa pila pa ka mga institusyon kag ahensya para man mas mapabaskog ang natukod nga product hub.